physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda. Bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Sa diin ka bala magalin? Kag sino ang mga amo mo? Siling ni Choy Hubito, aswang ka kuno? Kag nagakadto ka na kuno dire? Tungod gusto mo ako nga kaunon? Pero hindi ko yung magpati ah. Kay kabuot gani sa imo. Huwag kakalam. Hindi ko pagdilapi sa dulunggan. Kay kakalam. Gusto na. Tama na ha. Tama na. Ay, anong kagali? Amay pa siguro. Tawgon ko ikaw kay Girom ay. Oo. Tawgon ta ka kay Girom. Kay itom ang kulor mo. Si Girom ka na lang ha.
Nagasabat siya, oh. Nagsabat ka? Buot silingon, nagustuhan mo ngalan mo? Abi mo, Girom? Nagaplano ako nga opdon diri si Lidon, buwas. Para nga makilala mo siya. Oo O, sige na. Magigda ka na diri, oh. Kinatuyo na ko. Matulog na kita. No to? Tingala ko nga daw nagakala mga akon ilong kay nagahakos gali sa akon si Girom. Kagang yabalebo nagasulod sa akon ilong. Ay. Hinali ko na lang nadumduman si nanay ba? Nadumduman kong ihakos sa akon. Kagalok sa bata pa ako. Hindi ko na lang pag-idugon si Girom Kaya basi ko makibot siya. Kag matublag ang pagtulog niya. Mayo pa. Makos na lang ako kamatanday sa iya. Okay ka lang kung nagbisita ko sa imo, aw? Basi kung maistorbo ko ang tiyo mo sa iya ginabuhat nga pagpamulong. Okay lang May ginkatuan mo siya nga haya sa patay. Ganit karon pa to sa gabi puli. Hindi ba gusto mo man nga makita ang balay namon? Gusto mo nga makita ang ako ni Do? Gusto ka matuon, Mig. Kaya daw ka alam sang ido mo nga to Maalam gid, Mig. Kaya daw mangpan gid niya ang ginapangambal ko sa iya. Ate, sige. Maupod ako sa inyo. Ari na kita, Mig. Amo na ning balay ninyo? Pasensya ka na, Mig, Gamay lang ini. Hindi gid lang. Dali na. Masulod na kita. Dali ka. Kaya buksan kong portahan, Mig. Dali. Sulod di. Sa daing galing kwarto mo dire? Ato sa ibabaw. Madali lang Kaya tawag ko si Girom. Girom! Tuloy! Girom! Naglagaw sigurong ido nga to mo? Basi. Sa dason ko na lang pangilalahon ang ido mo Kinanglan ko na nga magpauli. Amo galimeg? Oo. Basi bla kung natingala ng mga ginikanan kung wala pa ako nakapauli Okay na sa akon nga natultulan ko ng balay ninyo Kuna mo. Madali lamig May kuwaon lang ako. Mabalik ko dayon. Migo. Ano ni? Paguntra na sa mga malayang nga espiritu kag mga aswang. Galing medyo daan na ina. Gani hindi nakatama ka epektibo pa. Ihatag ko na ni Simo bilang souvenir mo. Ate, sige. Abe. Ibutang ko ni sa sulod sa akong bulsang medalyon nga ini sige Meg, malakat na ko Okay Meg Halo nga. Kuha ko sa akong bulsang medalyon. Ari na. Kanami tulokon sa medalyon nga ini. Nom? Wala pa sila
mami kag daddy? Naglakat sila? Ay! Ano naman? Souvenir niya. Halin sa biyan ko. Anong siling mo? Panguntray na sa aton nga mga aswang, hindi bala? Gusto ka matuod. Nakaibalo ako. Apang ginhatag ini sa ako ni Kit. Yani, espesyal ang medalyon nga ini para sa akon, Leandra. Sikit naman. Abi ko anay kung ginahulat mo na lang nga matigok ang isa nga ina. Tapos subong, ginapatambok mo pa siya nga daw idik. Abyan ko si Kit, Leandra. Kag hindi ko siya pagkaunon. Bahala ka Siguruha lang nga hindi ka madakpan sang tiyo niya nga sadista. Ato na si Leandra, oh. Nagapudag-pudag pa siya. Karon, ibutang ko sa lamisa nga ini ang medalyon. Oh. Ang oras sarilo sa dingding. Amo na ini ang tion. Matuwad ako. Unaton kung akon mga kamot kag tiil pareho sini. Unat mga kamot kag tiil. Amat-amat na nga ginatubuan sang itom nga balahibo ang akon mga tiil kag braso. Ara na. Karon, isa naman ako kadako nga ito. Malumpat ako sa bintana kag magkadto sa pukaton. Nga nag-itom ang parke sa bugas sa may purtahan. Ang ginbutang ko nga panguntra sa purtahan naging kolor sang lunang. May aswang ka ba na kaging pasunod din sa akong panibalay? Aking katama si Choy. Kag diin ang daan nga medalyon nga ginbutang ko sa altar. Choy, hindi bala siling mo. Wala naman na to sang epekto. Gani ginhatag ko na lang. Gago! Aragoy! Gago ka! Aragoy! Kasakit ba? Ginampak mo ako sang baston mo, Choy, sa kuya? Tungkol gago ka! Sabay nung ibaligya ginpanghatag mo lang? Ha? Choy, tama na, Choy! Tama na! Wala kang isang pulos! Pareho kaging kagago sa mga ginikanan mo nga mga inutil! Ay, naulog ako sa nagdanan sa ginsipa. Isipan niya ako. Aragoy. Kasi akong kalawasan. Wala ka isang huya nga bata ka. Ang bagay sa imo lupugon! Hindi! Nagpakita ka gidman nga aswang ka? Matikihuri ako! Saan ko pila sa bastot ko? Masarangan mo ako? Ha? Nag-aorasyon si Choy Vito? Choy, hindi! Haksong ko sa tiyan! Pag-iis ko! Wala ka ba na magkakita mo na ang ito ngayon na? Aswang siya! Manulay! Ikaw ang panulay! Ano? Anong siring mo? Wala ka gid sa kabalaslan. Buhi ang batiis ko! Kinampusan naman niya ako sa baston. Apang hindi ko pagbuyan ang batiis niya. Hindi ka! Hindi mo pagbuyan ang batiis ko! Pues, mag-upod ka mo sang aswang na sa impyerno!
Sanay ako sa ulo. Aragoy. Wala ko makapangaman. Natumba ako sa ginatake niya ako. Sige ron, ikagat niya si Choy sa liog. Hindi! Nagpuswit kita madamo nga dugo! Nagpuswit! Si Choy Bito! Kinawalak-walak ni Giron! Hindi! Wala na nagaginawa si Choy Bito! Wala na siya nagaginawa! Kinaboy ni Giron si Choy Bito! Kag nagtupagin siya sa duta! Wala na siya nagahulag? Patay na bala siya? Sige Rom, ginadilapan niya ang ako mga pilas. Gerom, okay ka lang? Ha? Hindi. Ano ini? May nabatsagan ako nga kamot nga naghahapula sa guya ko. Matangla ako Ba? Hindi. Si Lidon? Yan awang ang makita ko? Kag masubuin ni nga nagatulog sa akon? Lidon, Meg? Ako gin manggali ang rason ko nga naggadto ka dire. Kuna mo sina. Sige na. Kuha na ako. Parehas ang ginaplano mo. Ba? Nag-ihom siya? Apang nakita kong kasubo sa nawong niya? Ano pang ginahulat mo, Meg? Kagta na ako sa liog? Patya na ako? Pareho sa ginbuhat mo kay Chuyibito? Patya na ako, Meg! Ba? Din ako? Ha? Buhi pa ako? Oh, ba? Ari ako sa kamatinlo nga kwarto? Hospital? Ari ako sa hospital? Pero paano ako nakalambot dire? Anay ka, mahulag biya ako? Hindi ka na maghulag. Madamo ka pa sang pilas. Kamay dako nga bukol sa ulo mo. Doktor niya. Maswerte ka. Madasig ang recovery mo. Milagro gani nga nakabugtaw ka pa eh. Si Chuyibito? Ang akong tiyo? Wala na siya. Patay na siya. Oh, Diyos ko. Ano ba lang natabo? May nagsulod ba lang ang mga malain nga tao sa balay ninyo? Hindi ako makadumdum, Dok. Okay lang. Ang importante nga buhi ka. Ba? Kit? Meg? Ari nagali si Miguli doon, no? Meg? Sila sang pamilya niya nag-atipan sa imo. Samtang wala ka sang pangilibutan. Mga abyan mo kuno sila? Oo, Dok. Ginluwas ako ni Miguli doon? Kami nang bahala kay Kit, Doktor. San obla siya may mo nga makagwa diri sa ospital? Matiniraan na siya diri sang pila ka adlaw sa ospital. Madamo gid nga salamat, Dok, ha. Kit, Meg, pagwa mo diri. Sa balay ka na madiritso, ha. Sa amon ka na maistar suno kay daddy kag mami. Bueno, mabiling ko na kamo. May atipanon pa ko nga pasyente. Madamo gid nga salamat, Dok. Wala sang anuman. Sige. Lidon, Meg? Nakaibalo ako nga daw hindi ka makapati sa nasaksiyan mo. Apang hindi ko mahimo nga patyon ang tinuga nga nagluwas sa akon sa patpod nga kamatayon. Ginluwas mo ako sa kamot ni Choy Muhubito. Kag nasugid ko ina sa mga ginikanan ko. Ginalantaw ina nga dako nga kabalaslan sa pamilya ko sa imo. Kag inang rason kung nga naghimo ako sang paagi
Agod niya makapakigabyan sa imo. Yan, hindi ka magabalaka. Hindi ka magabalaka nga wala ng tiyo mo. Ari kami. Malayan man kami sa iban. Apang nakaibalo man kami. Maglantaw sang utang nga kabalaslan. Gani sumugod subong. Pamilya ka na namon. Magabyan, diri natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love.
Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Rodita, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Padayon, nga nagapakamahan. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Dali na kamo. Masulod na kita sa balay asyenda. Dali na. Welcome sa amon kubos nga puloy-an. Tito Enrico, gagin pa pauli mo ako diri. Ano ba na... Ba, Tito, anong ginabuhat nila diri? Ginimbitar ko sila nga magbakasyon diri, iho. Ano? Oo. Kagusto ko nga ari ka man diri. Para nga may makahambal si Rosinda. Samtang ginalibot ko si Dita sa asyenda. Isa ini kadako nga kabuangan, Tito Enrico. Nga wala mo naging konsulta ini sa akon. Antes ka nagdesisyon nga magdala sang bisita diri sa asyenda sa mga ginikanan ko. Dita, Rosinda. Dali. Dito kita sa komedor. Nakahanda ng pagkaon. Babalik na ako sa syudad, Subunggid. Bahala ka. Hi, everyone! Sino naman bala ini? Andrea? Wala ko maghuna-huna nga nakapauli ka naman gali dire. Hello, sweetheart. Kinahalo ka niya senaryo sa bibig. Kagintawag niya ini nga sweetheart. Nabalitaan ko nga ari ka mo diri. Kani nga nagkadto man ako diri dayon. Madugay naman abi nga wala ako makabakasyon diri mo. Kag ang asyenda ninyo nga ini, amo ang perfect place, hindi bala sweetheart? Ginhakos niya senaryo? Hindi mo man lang bala kami pag-ipakilala sa nobya mo, Nario? Ako na. Rosinda, Ditas, ginapakilala ko sa inyo si Andrea. Siya ang bugtong nga manunubli sa Hacienda Villanueva. Kag natalana nga pagkaslan ni Apolinario antes matapos ang tuig nga ini. Ipakasal niyang babae nga ini? Kag siya man ang nagamanage sang iya negosyo sa syudad. Andrea, iha, siya si Rosinda Velasco. Kag ang manghod niya nga si Ditas. May asyenda man sila diri sadto.
Oh? Nakabati ako bahin sa mga Velasco. I think, kilala sang pamilya ko ang mga katigulangan nila. Sweetheart, kinahanglan mo na siguro ako nga idulong sa balay. Para nga makita ka naman nila ni mama kag ni papa. Para nga hambala naman naton ang bahin sa aton kasal. Kung mo sila, dali na. Oh. Bye! See you around! Dali na kamo sa komedor. Ditas, Rosenda? Diyos ko, dumabok ka ang tughan ko sa kasakit. Apa nga hinali lang ako ang ginkaugtan ni Naryo. Anong sala ko? Ano? Nagpasugot ako sa pangabayo sa mga ginikanan ni Andrea. Nga diri matinir sa ilabalay. Samtang ari ako diri. Malapit man lang ang ila asyenda sa asyenda namon. Gusto sa iya mga ginikanan nga may kaupod siya sa pagpamasyar sa palipot. Nag-atubang ako sa isa kadako nga espehe sa dingding. Na puro katuig na nakaligad. Ang mga Hapones, ang mga Amerikano, ang mga gerilyas, ang pagtinguha ko nga makaluwas sa mga gera. Kaglabaw sa tanan, ang hoben kag inosente nga nawong ni Ditas Velasco. Labas pa sa kaisipan ko ang iya katahong. Hindi na ako magpainto liwat sa imong Ditas. Kag hindi ko na pagtugdan nga magmadinarag-un ka sa pagpanunto mo kay Tito Enrico. Tungod na kahibado ako, ngang manggad lang niya ang ginalagas mo. Mapabilin ako diri sa asyenda. Hindi tungod lang ari diri sa Andrea. Kundi gusto ko nga balabagan ang anuman nga ginaplano ninyo nga mag-utod. Buwas, temprano pa ako nga mabugtaw. Kag para makalikaw ako, nga makaupod si Don Enrico. Balibot-libot ako nga isahano na. Bahala na. Wala man siguro sang delikado. Nalainan ako kung kaupod ko siya. Nasawahan ako sa iya presensya. Hindi ako makasaw nga magupod sa iya. Hindi gid. Nakalakat ako nga isahanon. Bisan pa nga, di ka pamilit ang mga kabulig ni Enrico nga opdan ako.
Kag nalingaw ako sa mga taran-ahon sa palibot. Tubtob na kaabot ako diri sa suba ngayon. Kadamo sa mga pispis sa palibot. Nanamian ako mamati sa ilahon ni. Subong na ako nakakadto liwat sa amo sini nga duog. Makaligad ang malawig at tinuig. Ito nga asyenda. Ginbaligya na ni Manang. Kawala na ako nakabisita pa. Ani ka bala? Mapungko ako sa dako nga batong na sa higad sang suba. Na, mapungko ako sa batong ini. Katanaw sang tubig. Ikusaw ko ba lang akong mga tiil? Ay, kabugnaw sang tubig. Do ka namin maligo? Gusto. Ubahon kong ginasuksok ng abistida. Ibilin ko lang ang akong kamison maligo ako. Kanawis ang pamatsyag ko nga nagapahulom ako diri sa tubig. Nakabati ako sa lupok sa armas. Mabalik ako sa batong ginpungkuan ko kaina. Kuhaan ko nga akong bayo kag isuksok ini. Wala na diring bayo ko. Sa di na bala man? Hindi. Ang akong bayo. Ginaanod sang tubig sa unahan. Lagson ko niya. Hindi. Ginambudlayan ako maglagas. Tungod, may mga bato-bato pa ako nga malapakan. Hala. May lalaki nga nagsugata sa bayo ko. Kaginpulot sa unahan. Hindi. Senaryo? Hala, makauluya. Basa ang kamison ko. Kanagahormang bilog kong malawas, ho? Ay, mapalipod ako sa dako nga bato, Makauluya. Aring bayo mo, Senaryo? Nagatindog siya sa ibabaw sang batong ginapalipdan ko. Isoksok na ina. Antes mo mag-abot rin mga rebelde, kaglubuson ka. Abi? Ato na siya. Nagaliktin-liktin siya sa mga bato. Isoksok kong bayo ko, Ari na. Nasuksok ko na. Karon, magba ako dali sa ginapalipdan ko nga bato, Uy! Nagbalik siya? Hindi pagdala ring batasan mo sa syudad, Wala ka ba na makihibalo? Nga madamo gihapon diri sa mga gerilya. Ari na sila diri sa palibot. Bisan din ka magkadto, hindi mo dapat kailantad ang lawas mo diri. Bisan na andan mo na ina nga buhaton sa syudad. Ato na siya. Hindi man nabuang nga akong pagkababayi. Kag wala ko ginalantad ang akong kaugalingon, no? Kaganong panawag mo sa nakita ko kay ina? Naganyat lang kuya nga maligo sa tubig. Madugay na abi ako nga wala nakakadto sa amo sini nga lugar. Ginatulok lang niya ako. Karamdaman ko na ang paghalok niya sa akin. Napulo ka tuig na makaligad. Duha tubtob tatlo lang kadlaw kamo diri mahimo ka magtinir sa Hacienda Robles. Kag hindi na ako gusto nga makita pa kamo diri matapos ina. Ihamba rin na kay Rosenda. Tungod siya lang ang may gusto nga magkadto kami diri.
Kung ako lang ang masunod, hindi ako gustong magtener sa lugar sa diin. Ara ang lalaki nga nagbiya sa akon. Tagin pabayaan ako sang tion sang gera. Gutok lang do gini para sa aton. Gani magbalik lang kamo sa syudad. Sa wala pa ako makahimo sang hindi maayo. Si Rosenda ang hambala. Madali-dali ko. Tugtog na. Makapalayo ako sa iya. Nagpahanda ako sang manamit nga panyapon. Yani, gusto ko nga magdungan kita sa pagkaon. Makaupod naton si Apolinario. Wala sang problema. Sige. Pahibalon ko si Ditas. Agad makahanda man siya. Don Enrico, gusto ko nga sa labing madali nga panahon, matalana ng inyo kasal ni Ditas. Naman ang gusto ko nga matabo, Rosenda. O galing, daw may jutay nga problema nga hindi naton malikawan. Ano ba na ina? Nagpasugot na si Nario nga makasal kami ni Ditas. Apang may ginpangabay siya sa akon. Gusto niya nga italana man ang kasal nila ni Andrea. Kagusto niya nga mauna ina sa kasal namon ni Ditas. Mapakasal sila? Nga ba lang nga mapaapekto ako? Hoy Ditas, bugtaw. Ang natabo sa inyo, bahin lang sa nakaligad. Nagkinahanglan mo na nga ilubong sa limot. Anong masiling mo, Ditas? Okay lang bala sa imo kung madugayan ang aton kasal? Mas pabor ako kung hindi na inimadayon, Don Enrico. Pasensya ka na, Don Enrico, ha? Apang hindi ako gusto nga tunton katutubsan, Sadto pa man, wala ko ginahandom na magpakasal sa lalaki nga wala ko ginahigugma. Ditas? Palihog. Mabalik na kita sa syudad ng... Don Enrico, pasensya gid ha. Kinahanglan anay namon yung magsugilano ni Ditas. Karika. Ano brambot sa lingon ni Ditas sa ginpanghambal niya? Hinali lang naglibog ang ulo ko. Mga abyan, sondagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Rodita, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once there was a love. Sa kasaysayan. Padayon, nga nagapakamahan. Direksyon, Marnie Mungka.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yar Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Sa ano mo siya nadala diri? Ginpangita niya si Ellen. Apang wala siya makaibalo, nga hindi na niya makita si Ellen bangod
gintago ko na. Ginsilingan ko siya nga patay ng Iloy. Ginold up kag ginpatay. Nagpati man siya. Kag nagpanumpa siya ko galingon. Nga patyo niya nagpatay sa Iloy. Nagpati man siya? Oo. Ang tanan nga ginahambal ko, ginapatihan niya. Wala siya makaibalo. Nga ginalabugay ko lang siya. Maayo ko na mo. Ano karon ang buhaton ko, Busing? Luyag ko nga makasulod siya diri sa presuhan. Bilang priso. At kung aray na siya diri sa sulod sa presuhan, ako nang mahibalo sa iya. Ako ang mahold sa iya. Siya ang mapatay kay Cisco para sa ako. Budlayan siguro ako, Busing, tugod minor de edad pa siya. Makapasar na siya. Kung isugid mo nga 18 anyos na siya. Kag pwede na siya nga makasulod diri sa presuhan. Mahimuan mo yung nasang pagi, Danny Boy. Nakaibalo ako nga nagagata ang utok mo kung may kwarta. Makahibalo ka magpahambal sang kwarta. Kag ang kwarta, ihatag ko sa imo. Kung sa bagay, ang kwarta may babae. Kung magambal ang kwarta, ang tanan mahimo. Okay, Busing, okay. Ideyahan ko ina. Pero di na ang kwarta. Manawag ako sa akong abogado. Okay, Busing. No problem. Balok na nung buhaton ko. Mayo lang kay gininakop ako ni nung sirheng. Kung wala, ambot lang kung anong nanatabo sa akon. Wala ako sang imban nga ginahandom. Kunding itimalos ang ako niloy. Patyon ko siya. Patyon ko sa kung sino man siya. Michael, mayo nga balita. Ano ina, nong? Nakilala ko na nagpatay si Iloy. Ha? Oo. Matuod ba lang, nong? Oo. Itudlo ko siya sa imo. Dali ka. Magupod ka sa akon. Anong iya trabaho, nong sirheng? Wala siya sa trabaho. Nagamirol na siya sa sugalan. Amo gali. Malain siya gali nga tao? Oo, malain siya nga tao. Muganing nga pating Iloy may ginhuldap niya eh. Kagin patay. Saan mo ako dalon siya, nong? Karon sa gabi. Itudlo ko siya sa imo. Kag bahala ka na sa iya, ha? Oo, nong. Salamat gid nong sirheng, ha? Madamo gid nga salamat. Dili kita mabantay sa tao nga nagpatay sa Iloy mo. Hindi lang ako magpagita kay basi kon kilala niya ako. Dili ka magpalipodo sa naghantal nga drum ngayon. Dili sa nagalabay kung matapos ng tungit sa bangga. Ati ho, nong? Oo. Ara na siya. Siya na ina. Timing gid. Siya ang nagpatay sa Iloy mo. Ganipatya siya. Siya gali? Siya gali, ha? Ang sapat. Wala siya sang huya. Magabayad siya. Sige na, lakat na. Bantayin na siya. Hindi sa pagkatagis ang kagayunan nga makapalagyo pa.
Sunda siya. Kag putan mo siya sa madulom nga bahin. Oo, nung sareng. Dire ka lang. Ato na si Michael. Ato, nagatiid siya kung maglakat. Nagpatupong siya sa dulom. Wala siya makaibalong ngang tao nga gintudlo ko sa iya nga patyo niya. Isa lang ka manugbaligya sang isda. Sorry lang kung ikaw ang mapatay subong. Di malas ka lang. Ano kay diri ka nag-agi eh. O ato na. Malapit na lang ang tao ngay na. Kaya to, gisunod siya ni Michael. Nagatiid si Michael sa iya. Kagang iya patalom, ginauyatan niya sa hugot. Ato, ginbuno na niya ang lalaki sa likod. Natumbay ni. Kagara, ginpasundan pag niya sa buno. Ginbuno niya ini samtang nagapaon sa duta. Ato, ginbuno pag niya. Patay na. Patay na lalaki ngayon na. Kagaron, nagapakato sa dire. Mahalin ako dire. Matawag ako sa pulis. Ipadakop ko siya. Nong sareng? Nong nga rin ako nong? Din ka? Ba? Wala na siya? Wala na siya diri? Ayhan gintarantar siya? Ano pa nagalin siya? Malin man ako diri. Ba? Patrol ka rin na. Kag nagdulog sa unhan? Do akong tuyo siya na. Madali-dali ako sa pagalin diri. Dulog! Ipataas ang imo kamot! Ba? Pulis? Hindi. Natayaan nila ako sang pusil? Hindi. Nadakpan ako? Hindi na ako magpakita kay Michael. Nakita ko ang tanan. Ginkarga na siya sa patrol car sang pulis. Kag napatod ko. Napatod ko. Nga ako o niya nga siya nagpatay tungod ara pa sa iya ang patalom eh. Kag patod nga presuhon sa dayon. Kag ang iba nga dapat kubuhaton. Mapos lang idiyahan. Ang iba nga problema, mapos na lang yung ideyahan basta may kwarta. Makaluluoy ka man, Michael. Wala ka makaibalo. Nga ginbaligya ko ikaw sa amay mo. Kag nagpati man siya. Suno sa kay Danny Boy. Mahulat na ako sa pagsulod diri ni Michael sa presuhan. Nagkunari na siya. Ako ang may balo sa iya. Amiguhon ko siya. Ako ang mangin handler sa iya diri sa presuhan. Ako ang mamando sa iya kung anong buhaton niya. Kag si Marta, ano yan ang iya buhaton kung makaibalo siya sang natabo sa iya anak? Patod nga magabangon siya sa iya lulubngan.
adlaw na ako diri. Kag ginabentayan ako sang gimo ngay na. Wala gid siya nagahatag sang tsansa nga makahalin ako diri sa akon ginagapusan. Oy, si Michael. Ano na ayhan ang natabo sa iya? Ano na ayhan ang natabo sa akon anak? Oy, gaba na balay ni sa akon. Sa ginihimo ko nga pagtraidor kay Marta. Diyos ko, gaba na balay ni sa akon. Kalawig ng panahon nga naglikat. Apang sa sulod sang panahon nga ina. Nahimo ko nga taguon ang akon pagkatawo kay Sherwin. Sa sina, hindi siya makakontak sang tawo nga mahimo nga makatudlo sa akon sa iya. Kagundiin ang akon anak. Hindi ko malimtan ang gabi nga ato. Ang gabi nga kuntakon ko kuntani si Ellen. Nga hindi lang anay magpadayon sa amon plano nga makikita sa akon. Agod nga magtambong sa amon kasal ni Bard. Luyag ko nga ituad ang tanan kay Bard. Kung anong akon pagkatawo. Apang samtang nagapauli ako, may nagkidnap sa akon. Ginpilit ako nga isakay sa salakyan. Kag sa handom ko nga maluwas ako, naglumpat ako sa salakyan. My heart left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you want, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio!